Nagkaroon sa kasugpunan sa atong sumilanon Blood Pain Dirisa sa Precinct. Naglain kinang buot ni Ruben. Kinakonsensya ka? Ha, honey? Han, Di ka ba na magkabala ka? Mangin okay ang tanan, ah? Kari ka. Padayunon ta lang nautod natin nga romansa. Chow. Akot ka lang, hon. Akot ka lang. Ari na ang DNA results sa semen nga nakita kay Isabel. Hindi ni maayo nga adlaw para sa iya. Ginbulagan na siya sa magarano niya nga asawa. Nagsiling pang iya girlfriend nga nagbuting siya. Kag iya DNA ang nakita sa bangkay. Oh. Kung sa iya gid man nakamarka ang tanan nga ebidensya, mahimo nga may naggamit lang sa iya. Tubtub subong. Nagapati kag gihapon nga inosente ang tawo nga ato. Yes? Speaking. Amo bala? Madamo gid nga salamat. Oh. Nanawagan ko custodial officer. Naghikog si Ruben Canlas. Patay na siya. Ano? Cause of death. Strangulation. Ginbitay niyang iya kaugalingon gamit ang gingisi niya nga habol. Ginhigot niya ini sa rihas ang iya bintada. Amo bala. Ano naman ang mga marka nga ini sa yalyog? Sa banta ko, makapila siya mag-attempt sa paghikog. Ang nauna nga duha kahigot ang wala mayo makahawid. Mahimo nga wala. Madali gid lang. Ano ining natubo sa iya tiil? Nabali ang duha niya kakumalag ko. Mahimo nga sa una niya nga pag-attempt, ina nga nabali. Hindi siya makahibalo maghigot. Amo balay nang siling nga master sa kinbako nuts. Oh, partner. Masubo ini nga suicide note. Hindi siya akig. Gintanaw ko liwat ang kaso. Kagustong ginbuhat naton nga pag-aresto sa iya. Sa subong, ma-focus kita sa ginsiling niya gin-frame up siya. Ginapanginwala ni Nova ang panaysayo ni Ruben. Ginpanindugan niya ina. Oh. Ano pakilala ninyo sa iya? Siparado na siya sa Iyabana. Nagsaylo diri sa syudad, halin sa Sor, anong kabulan ng nakaligad. Nasugilano ninyong iyabana? Oo, kay na. Nagatrabaho siya sa isa ka minahan. Nagsiling siya nga sang nakaobra siya sa minahan, permi na lang nag-aisahanon si Nova sa ilabalay. Ang pinsar niya, nga daw ginabali wala na siya sang iyabana. Bangod talagsa na lang ini kung makapauli sa ilabalay, bangod sang trabaho sini. Agod malingaw siya. Nagsugod siya sa online romance. Chris, I'm so happy I found you. Natukiban sang iyabana ang email. Ginbulagan niya ang iyabana kag nagpadulong diri sa syudad. Agod makaupod si Chris? Wala kita makaibalo. Nag-dead end ang email address. Kung kahimbon siya sa blackmail, siya ang nag-set up sang date. Si Isabel, kagang murinahon nga babayeng nagbuhat. Paano naman nakilala ni Ruben si Nova? nadumduman ko siya kagang OPD. Overly picky dater. Ang tanan nga lalaking ma-check sa iya box, pero isa lang ang piliyon niya sa isa kagabi. Sino ang nag-check kay Nova? Madali gid lang. Tanawon ko sa computer. Oh. Ari,
Ini siyang katapusan. Si Ruben. Magluwas kay Ruben. Sino pagid antes sa iya? Madali gid lang i-check ko. Oh. Ari, shiny oh. Nadumduman mo siya, partner? Ang agriculturist, si Nico Flores. Nagbutig siya sa iya ginsilingan na dula ang iya credit card. Okay. Nagtilaw matud ako sa speed dating. Isa siguro siya sa napulo ka babae nga na-meet ko sa sulod sang 6 ka minutos. Pero wala ko yan nag-hook up sa iya. Bangod ginatinghuaan ko nga magbalikay kami sang akon asawa. Kag hindi ka luyag nga mahibalaan niya nga imbolbado ka sa extortion ring. Ano? Ang video spy cam nga ini ang nag-charge sa imo credit card. Sex, kabutigan, kag videotape. Hindi matuod nga nadula ang imo credit card. Hindi bala, Nico? Okay. Si Nova. Ang pinsar ko kung nahangpan niyang akon kalisod. Pero una namon nga pagkita ay nadula man dayon ng akon credit card. Wala mo inigin report, bangod? Bangod ipakita niyang videotape sa akon asawa. Karon, anong dapat ko nga buhaton? Luyag ko nga tadlungon na akon kabuhi kaupod ang akon pamilya. Si Nova kagang iya upod ang nagapangtentar sa mga kasado nga lalaki. Kag ginavideohan nila ini. Pagkatapos, i-blackmail nila ini. Si Nico Flores ang una nila nga ginbiktima. Ginkuha nila ang credit card sini. Ang madason amo si Orlando Mendez. Isa ka school accountant. Ginkuhaan nila sang 100,000 pesos kag ginhijack nilang email account sini. So, agud hindi mahuyan si Orlando. Ginhipsan na lang niya ini. Ang email account ang gingamit agud mag-coordinate kay Isabel sa pag-hookups. Ginagamuhan ako. Si Isabel, isa ka accomplice? O kon isa ka biktima? Well, sa pensar namon, isa siya kabiktima. Nagbalik kami kay Mildred, ang yaya sang bata ni Isabel. Ginpakita niya sa amon ang litrato nga ini. Tanawa, ma'am. Abe? Si Isabel ini kag Nova. Oh. Ginapatungan nila sa katring isa ka lalaki nga nagakatulog. Kag hublas. Tulog si Isabel kag ang lalaki. Kag nagabugtaw naman si Nova. Oh. Nagayuhom siya samtang nagaatubang sa kamera. Ginhatag ina ni Isabel kay Mildred. In kaso may malain nga matabo sa iya. Wala ginatunto ni Isabel si Elias. Hindi niya luyag ini. Ginlitratuhan siya samtang nagkatulog kaupo ng iban nga lalaki. Kag ginapahog nga kung hindi magtuman sa ilaluyag, sugiran nila ang bana ni Isabel. Kag ginpilit siya nga magsulod sa prostitution. Brutal. So, si Nova amo ang ring leader? Ang nagaisahan namon nga lead, amo ang ikaduha nga babae. Ang murinahon suno kay Ruben nga nakilala niya sa bar. Magluwas sa ginsiling sang bartender. Si Ruben gid lang kag Isabel ang iya nakita sang gab-i ngato sa bar. Hindi ayan. Pati ang bartender ang gin-blackmail man? Dino. Ba? Pwede ka bala namon masugilanon? Han? Sino sila? Kuan, mga abyan kuan. Maglibot-libot anay kamo dito sa unan sang bata. May istorya na kami sa makadali. Okay, Han. Nice family. Okay. Dalion lang namon ini, ha? Ginbutigan mo kami. Sugiri kami sa matuod. Ginapangako namon. Hindi makahibalo ng tungod siningi mo asawa. Magkooperar ka sa Amontino. Kinanglan nga magbutig ako. Kuna mo,
May duha ka babay sang gabi nga to nga nag-istorya kay Ruben? Oo. Pupod sila nga naglakat nga tatlo. Nagbalik ang ikaduwa nga babae pag sulod nga daw. Ginhaylo niya ako nga di manugid sa mga pulis. Malaragway mo balasahan mo ng kaduha nga babae. Wala ninyo ako mangpan. Nag-abot alin sa kinder school ang akong anak. May bit-bit nga envelope. DVD ang unod. Luyag namon makita ang unod sang DVD. Hindi maatahag ang babae nga kaupod ni Dino. Bangod ginahap-an niya ini. Kag isa pa, madulom ang kwarto. Hindi ka magkabalaka. Baliswaon niya ini sa hindi madugay. Oh, ato na. Madasig niya ang ginpataliko ng babae. I-rewind. Dasig. Pahinaya. Ara, dulog. I-zoom in. Oh. Hom. Hindi ba lang abogada ini ni Nova? Hom, si Attorney Catherine Razon. Mga biyan, sundan ninyo sa pagpamati ang katapusan nga bahin sa nga tunong sugilanon. Blackmail! Dirisa! Present! Ginadulot sa inyo sang RMN! Drama!